Iloilo City Council ginhatagan sang otoridad si Mayor Jerry Treñas nga makapirma sang kasugtanan sa tunga sang PECO kag Iloilo City Government. Ini matapos nagbayad na sang ila real property tax ang PECO kahapon. Auction sang propiedad sang PECO hindi na madayon. Sa dugang nga detalye makaupod naton si Zen Kilantang live sa Iloilo City Hall. Zen? Adrian, Kate, Darrell, hindi na matigayon ang plano sang city government nga ipa-auction na ang mga propiedad sang PECO ini matapos nga ginhatagan sang konseho sang authority to sign si Mayor Jerry Treñas. Tanan nga miyembro sang konseho pabor nga hatagan sang authority to sign ng alkalde para sa agreement sang syudad sa Panay Electric Company angot sa pagbayad sang real property tax. Buot silingon hindi na madayon ang pagpatigayon sang auction sang City Treasurer's Office sa Disyembre 12 sa mga poste, linya sang kuryente kag iban pa nga propiedad sang PECO. Ilabi na nga nagbayad na kahapon ang kumpanya sang 134 milyones pesos nga buwis. Panay Electric Company Incorporated, I move to pass a resolution authorizing the mayor. Nagsumite sang kasugtanan ang PECO agon maathag kung ano ang mga items nga ginbuwisan sang syudad. An agreement because we wanted to clearly identify what are the items being taxed. So we already placed there poles, wires, transformers, meters, that it's already included. Because when you look at the assessment form, there's not much details put in the assessment form. Ginpahayag man sang City Legal Officer kag City Treasurer nga kinahanglan sa gihapon nga bayran sang PECO ang multa sa tion nga magpagwa na sang desisyon ang Local Board Assessment Appeals. Ni 1 centavo wala kami. Because this is all for the city's benefit. Para sa infrastructure ta, still collect the quarterly payment for RPT for the poor properties next year. That's the target of the agreement here. So we collect now and we collect next year. Suno kay Councilor Eduardo Peña-Redondo, subject to litigation pa ang interes nga malapit 40 milyones pesos nga bayran sang power distribution utility. Penalties and interest is concerned, we will not waive that matter. So it has to be asserted and collected by the City of Iloilo. Kaya ginpahayag man sang PECO nga handa sila sa pagbayad sang multa sa syudad sa tion nga makapagwa na sang pinal nga desisyon ang Local Board of Assessment Appeals. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.